Mga municipal scholars sa Santa Barbara nadugangan. Mga 36 ka municipal high school scholars ang Santa Barbara ang nagtambong sa meeting Hulyo 1 kag 2, 2011 sa munisipyo nga ginpatawag ni Sangguniang Bayan Education Committee Chairman Honorable Jose Lucero para sa pagpahangop sa mga estudyante sa ila responsibilidad amuman ang mga sulundan kag paghatag sang tutorial workshop. Nahibalaan nga may ara 1,000 ka pesos nga monthly allowance ang mabaton ka 36 na karon ka mga scholars kag 31 lang sa ila ang ginagastusan sa munisipyo paagi sa MOOE ni Mayor Superficial kag ang 5 ang ginasponsoran sa mga pribado nga mga tawo sang banwa. Si Mayor Dennis Superficial nagsiling nga si SB member Lucero isa man ka nabuligan nga scholar sang una kag subong siya man ang nagabulig para sa pagpauswag sa edukasyon sang aton mga kabataan. Kung may buligan ka, buligi, no? Kung may buligan ka, may isa ka, ibuligi. Kaya sa uli, base tanan naman kinalan mo. Mabata pala, gubulig kami na ninyo, no? Why does panumboy? Base sa uli, kung makabulig ka naman. Hindi necessarily nga makabulig ka naman, no? Makabulig sa banwa natin. Nagkapa-espina na ninyo class sa high school, nagkabulig na ninyo, aton yung banwa. Hindi aton, no? Pakikayo lang kami. Okay? Pero kung may mo, kung makatapos mo sa uli, buligin naman naman na. Kung ano lang mapagi. Okay? No? Kung ano lang mapagi. Is either nga, di mo kaskala mo sa uli, para na ma-perfect. Ang ginaobra ni Honorable Lucero, no? May dyan si Honorable Lucero, skala naman dyan. I-return ang pagbulig. No? I-return sa mga pinuligan na kauna. Ang pagbuligan na kauna, ang sandaman, nagabulig naman sa mga scholars. Si SB member Lucero nagdugang nga kinahanglanon gid sang mga estudyante ang dedikasyon sa pagtuon kag ang pagmintinar sang average grade nga 85% sa klase para mapadayon ang scholarship. As chair of the Committee on Education, ang bago mayor, mabul kita ka scholar for this year. Actually, the budget doesn't come from the local school board. They are taken from the MOOE of Mayor Superficial, his maintenance and other operating expenses. So kung ang ating mayor, why nag-value ka education, hindi talaga na magtao kay ana, hindi discretion, kaysa ana, the budget, bulod. In other words, tipida na naman dyan, iba ng aspekto para sa allowances kang atin ng mga scholars, no? But then again, ang Bali Mayor, kami, kapatigayon lang kami, ang ginagasto, kwarta kabanwa. Gani nga mo gidang so ipatawag mo naman ng mga parents so that we will work hand in hand, no? The local government, the parents, and the students, so that we'll be able to achieve our goal, which is to bring out the best in you. Kada una nga Sabado, kada bulan, ang regular nga meeting sa mga scholars kag ginapatigayon man ni SB Lucero ang tutorial workshops agud mabuligan pagid ang mga estudyante sa ila pagtuon. Suporta sa mga scholars gindugangan. Buboy Socaldito, ILU Santa Barbara, Iloilo.